Kahibalo kita abyan, sa bag-o lang nakon masugid sa inyo, nga si Ginoong Hesus magabalik sa ikaduha. Sa isa ka adlaw, si Ginoong Hesus ang iyang mga disipulos, nagatipon sa isa ka duog, nagpamangkot sila sa kay Ginoong Hesus. Ginoo, kung magbalik ikaw, ano man ang tanda? Ano man ang tanda nga amon mahibaloan kung magbalik ka? San o ni nga mabutang manabo? Siling niyo, no? Mag-andam kamo ang isa sa mga talandaan. Mag-andam kamo nga wala sing mapatalang sa inyo. Kay mag-aabot sa akon ngalan ang mga butig ng mga Kristo nga magapatalang sa inyo. Apang nahibaloan ninyo, nga magakari ako, siling niya, nga may kilat sa sidlangan, halin sa sidlangan, pakadto sa katungdan, kag ang mga manugtunda sa langit, kaupod nakon. Gani siling niya, isa sa mga talandaan o kung isa sa mga signs nga ako magabalik, may ara nga mga false prophets o kung butig nga mga manalagna nga magapatalang sa inyo, apang nagapangamoy ako nga hindi kamo nila mapatalang. Siling sang Lucas 21:25 hasta sa 26, ano ang talandaan nga makita sa langit kung magkari ikaw? Siling niya, no? Ang talandaan sa langit, may pagdulom ang adlaw, kag ang mga bituon nagkalahulog. Natabo ini sang 1833 ang pagkalahulog sa mga bituon. Kag ang pagdulom sang adlaw Mayo 1748. I don't know very much. Kag may mga gira. Siling niya sang Mateo 24:6 hasta 8, may gira, may gutom, kamatay. Nasaksihan bala naton ina subong nga panahon mga abyan? Yeah, nasaksihan naton ina subong. May gutom, may kamatay sa iban nga lugar, may linog sa iban nga lugar, kag makasiligni nga mabutang. Ina tanan talandaan nga si Ginoong Hesus magakari. Kag ina nagkalatuman na. Gani, ano ang mahuna-huna nimo? Si Ginoong Hesus magabalik sa dili madugay nga kinahanglan kita mag-aman sa aton kaugalingon. Isa pagid sa mga talandaan, siling sa ikaduha nga Timoteo 3:1 hasta 5, siling niya, ang makahalanguyos nga panag-un mag-aabot, kay ang mga pamatan-on o kun ang mga bata ta nga mga kabataan, siling niya, mabinatuon sa ginikanan, hindi matinumanon, mga haras-haras, mga butigon, kag nahigugma sa kalipay sang sa Dios. Gani makita nato na karon sa bisan diin lang may fiesta, labi na gid sa Pilipinas, sa bisan diin lang may mga binayli, talandaan ina nga si Ginoong Hesus madali na lang magbalik, kag ang batasan o kun ang ugali sang mga katawhan tama kalaot. May ara nga nagausar sa mga malain nga mga drugs, no? Isa ina sa mga signs o kung talandaan nga si Ginoong Hesus dali na lang mabalik. Kag ang isa gid katalandaan nga katapusan nga talandaan nga si Ginoong Hesus mabalik, nagasiling siya sa Mateo 24:14. Siling niya, kag ining maayong balita pagaybantala sa buos ng kalibutan sa pagpamatuod sa tanan ng mga katawhan kag ugaling mag-aabot ang katapusan. Ngani wala labot sang gera, sang kamatay, sang gutom, sang mga balatian, sang mga batasan sa mga tawo, ang katapusan nga tanda nga si Ginoong Hesus mabalik liwat. Ini nga balita nga akong ginasugid sa inyo nga si Ginoong Hesus nagpakamatay para sa tanan nga mga makasala, kag gusto niya nga ang mga tawo nga makabati sang balita kasang iyang pulong magtuo sa iya kag mag-angkon sa kay Ginoong Hesus nga ilang personal nga maluwas, kay before sa iyang pagkari kinahanglan may mga katawhan nga nakabati sa nga balita o kung nakadungog sa nga balita nga maaman sila kung magkari sa Ginoong Hesus. Abyan gusto ko nga ikaw isa sang mga maluwas kag naaman kaupod namon sa pagsuupod sa Ginoo kung magbalik siya sa ikaduha. Gusto ka bala?